kung pagsunod sa health protocol. Sa balita international, Russian government pagabatuno na ang crypto bilang isa kasayasang currency sa ilang punsod. Sa sports, PBA, pagatugutan na ang mga audience sa ilang mga hampang. Balita Entertainment, Ed Sheeran gin-release na ang kanta kaupod si Taylor Swift. Samtang sa Balita Espesyal, aton pag-istoryahan ang dress code sa mga Valentine's Day. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Pebrero 14, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shear line nag-apekto gyapon sa extreme northern Luzon. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay tugtog mabulubas kog nga huyop sang hangin gikan nasidlangan padulong na magat na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Samtang adlaw na butlak las 6:04 kaina. Magatunod naman las 5:52 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tugtog sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning na sa aton nga mga ka-aksyon, kag especially sa nag-monitor dito sa Facebook. Like and share lang kita mga ka-aksyon ha, sa aton nga live broadcast, FB Live. Kag Happy Valentine's Day sa tanan-tanan, no? Bisan hindi ka, bisan way ka kuana, bisan way kaya karelasyon, bisan hindi ka in a relationship bala. Still enjoy this day. This is the day of love, sila nila. So, everyone must be in love. Anong kanta naman? Every time I see you. Lain na ya? Adulain I feel you. Lain na ya, Celine Dion. Alain man na ya. Why na ya? I need to be in love. I need gidya. I need gidya. I know I need to be in love. Correct. Joshua Christopher Belas. Good morning and happy Valentine's Day. Si Mapanga R.R. Hinyo, watching live from Barangay Biao, Binalbagan. Enrique Cabaylo Subaldo Jr. Solama Barnatsa. Sawadika, dra sa may Thailand. Sa aton kuno tanan, happy Valentine's Day. Mabaton man or wala, basta healthy kita. Ay, very good. Of course. So, mga importante Subong na. siguro, may guro, ang ako ni i-gift sa Valentine's Day mga face mask kay. Nga man. Tiki for your health. Amo na. You can observe the health protocol. Pwede Diba? gina. Importante halin sa imong mga tagipusoon. Hindi halin na sa imong mga dapa-dapa. hindi halin na sa SM dako mo Halin sa SM. face mask. Wow, at least SM. Di niya SM. SM City or Sulod Mercado. Duwa da ng SM. Piyo, ang da ng SM. Central Market. Central. Di ba? Very bangko central ang spell. Para. Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy Valentine's Day sa imo madam. Kay Dr. Matt Mayo. Amo na to ang Valentine's Day gift mo, Miss Madam, ang kuan? Ang Infinity. new car. How about me? Ay, Where's my car? Sabi ko, where's my Valentine's Day gift? Hindi lang, where's my car lang? Kaya ito mo lang daan mo lang. Dala niya lang ka kuno action boy, dala niya lang ka ano gitawag sila miniature sang car nila nga daan. Miniature, makuling bag-o na lang. Kalay. Hindi ba? I also have my Infinity. Miniature lang. Pero Infinity.
Pwede, gid. Kay Ma'am Di, Loing sugot Melos. ka na, miniature pero gold siya yan. Di, okay ka na lang. Namian ko na sang imo nga adjustment. Suggestment. Bongga. Kay Ma'am Luisa Loing Melos, good morning man. Kay Wingskill Lim Morales. Julius Ayungon, watching live from Barangay RSB, La Carlota City. Natamiyaw niya si Lola niya, Jerome Samson. Nga nagapamatigid sa akong friend niya si Mary Joy Tan. Nga naga-celebrate sang iya 40th birthday. Happy birthday. Manny Joy Tan. Happy birthday. Miss Georgia Gargasiran, happy Hearts Day man sa imo. Kapita da. Alagad Kevin Henry, kag sa mga hinuban-ons dira, good morning sa inyo. Atiya Kim Iriman, happy Valentine's Day man sa inyo. Wala na nag-greet si Atiya. Wala siya nag-greet. Kino Tansinko, happy Valentine's Day sa aton duha. Uy, Ay, kailan? sila ya? Sila na? Ha? Sila na ni Ar-Ar? Sila na nagano? Si Ar. Si Lingko Gid Sila na? Perting mo pag siling pagbasa ko nga, Kino Tansinko, happy Valentine's Day sa aton nga duha, perting scroll mo. Hindi na, wala ko nakita ha. Iwa da, Madsar, duga panulot ka. Panulot. Stand by sa mga balita lokal. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 7:10. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunan ng mga balita lokal, taga-saksihan ng Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer ang pediatric vaccination sa nagaedad 5 tugtub 11 anyos sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay karon nga adlaw. Si Lacson kag Ferrer maghatag sang mensahe antes patagyunon ang vaccination proper las 9 karon nga aga. May mensahe man ipabutyag si Provincial Consultant on Economic Affairs Albi Benitez. Pila sa mga requirements nga dapat i-comply amo ang pagparehistro paagi sa Google Forms o kung ang pag-text sa 0969-408-1963. Ginaklan man ang kumpleto nga ngalan kag birthday sa pagbakunahan pati na ang ngalan kag contact details sang gidikanan o kung guardian. Dapat man nga magpreparar sang birth certificate sang bata, isa ka valid ID kag litrato sang ginikanan. Kung guardian naman ang magaupod, dapat nga magpresentar sang barangay certificate para sa guardianship. Sa naligan ti Pebrero 10 kag 11, ginpatigan ang pagbakuna sa linibo ka manegrosanon sa siyudad Sambago, Kabankalan kag Banwa sang Kawayan, kabahin sa ikatatlo nga hugnat sang National Vaccination Days. target sa Bacolod Emergency Operations Center nga mabakunahan ang 5,000 ka mga kabataan nga nag-edad 5 tubto 11 anyos sa unang nga semana sa pediatric vaccination sa sining nga age group. Ini mag-umpisa subong adlaw Lunes, Pebrero 14 sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, Queen of Mercy Hospital kag Riverside Medical Center. Mag-umpisa man ang vaccination sa sining nga age group sa City Health Office sa Pebrero 16 kag St. John's Institute kag STI West Negros University sa Pebrero 17 tubtub 19. Sunod sa Bacolod EOC, pag-akomodahon man ang mga bata nga walk-in sa vaccination site pero tagan sa prioridad ang mga nakaregister online. Naglikad nga Sabado, nag-abot sa Bacolod ang unang batch sa 10,000 ka Pfizer vaccines para sa mga bata edad 5 tubtub 11 anyos. Ginpahayag naman ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga masobra duha na kasimana nga consistent nga naganubo ang COVID-19 cases sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Ang, ginalauman sa Bacolod EOC nga magnubo ang alert level status sa siyudad alin sa alert level 3 pakadto sa alert level 2. Apang padayon ng panundom ni Ang nga yara sa gihapon ang pamahog sang COVID-19, rason nga padayon nga nagaparawagan sa publiko sa pagsunod sang health kag safety protocols kag proteksyonan ang ikaayong lawas. Samtang gitbag ni Ang nga ang monitoring team sang EOC kag PNP kag Task Force Disiplina ang magalibot sa mga lugar para masiguro nga masunod ang mga health protocols kadungan sa pagselebrar sang Valentine's Day karon nga adlaw.
Suno kay ang isa sa sinalantaw sang monitoring team nga dapat masunod sa mga establishmento ang capacity nga gintalana sa idalom sang alert level 3. More than 2 weeks na nga consistently pagapanubo na nga aton nga cases, and in fact gina-expect nga by February 16 base manaog na nga aton alert level status to at least alert level status number. Nagapanguna sa gihapon ang probinsya sa Iloilo sa may pinakamadamo nga bago nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nga may 126. Ginasundan ini sa syudad sa Iloilo nga may 64 kabago nga kaso sa COVID-19. Ang probinsya naman sa Negros Occidental may 42 kag 25 sa probinsya sa Capiz, 19 sa Bacolod. May tagpito naman kabago nga kaso sa COVID-19 ang probinsya sa Antique kag Guimaras kag 3 sa probinsya sa Aklan. Sa duga pa naton nga balita lokal, patay ang isa ka amay sa napilason na SD nga bata matapos ginluthang sa tundelikdan nga Biyernes sang gabi sa barangay Balintawak, siyudad sang Escalante. Ang napatay ginkilala kay Victor Arnay, 50 anyos, samtang napilasan man ang bata sa nga si Joseph, 25 anyos. Sa inisyal nga pagpangusisa sang kapulisan, ginpahing ni Police Lieutenant Colonel Rocky Desiar nga samtang nagainom sa makaulubong ilimnon si Joseph apod ang iya mga barkada, anom ka wala makilala nga mga persona sakay sa duha ka mga motorsiklo ang nagsulod sa garahe sang pamilya Arnaiz kagintiro si Joseph sa nawala nga butkon. Nakita ni Victor nga natiruhan niya bata rason nga nagwa ini apang ginlutang man sa mga suspects. Giningagaw pa dala ang mga biktima sa Vicente Gustilo District Hospital. Apang gindeklarar ang sa mga doktor nga dead on arrival. Ining amay matapos sa kaangkon sa maluba nga pilas sa ulo. Samtang si Joseph naman ang insaylo sa Riverside Medical Center. Ang mga suspects nakapalagyo matapos ang insidente. Gin-komemorar sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Negros Occidental Chapter ang World Radio Day 2022 kahapon niya adlaw Pebrero 13. Ang kaiwatan sini nga tuig ang may tema Yes to Radio, Yes to Trust nga nagapakita sa pinasahi nga importansya sa radyo bilang pinakamasaligan nga pamaagi sa pagwaragwag. Antes ang Santos nga misa nagpatigayon sa Synodal Consultative Meeting ang opisyal sa KBP Negros Occidental kag ginsundanuan sa oath-taking ceremony. Opisyal man nga ginlansar sa tuigan nga Tingog kag Handurawan Awards. Sa mensahe ginapanuwagan ni Chona Gushauco, chairman sa KBP Negros Occidental, ang pag-ugyon sa tanan nga radio broadcaster kag proteksyonan ng integridad sa broadcast media. Mga Pinoy sa Ukraine ginpanugyanan nga maghalin sa mga pungso. Samtang DOH naghinyo sa mga kandidato nga mag-enroll model sa pagsunod sa health protocol. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya tumakami nga apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga passing para traffic to or nag-traffic dito sunod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Okay, padayon sa aton nga panamyo. Yes, padayon. Sining ni alagad Kevin Henry niya idol boy lako ka date. Ang problema kay medyo sako magkukron eh. Ayaw mo. Kasi lako i-date sa blaw. Oh, basta wala ikaw i-date ya. Ang problema actually hindi sako kundi daw kalayo gida sa Do imo. kalayo. So pangita-kita na lang danay. Talaka. Pangita-kita lang danay mi Henry. Okay. Sa mga hinubanans. Ay, Sa mga hinubanans. hinubanan. Babae, hinubanans. Ito na sa mga hinubanons, no? Bago ikaw pa. Na ano nang hindi ka nakita. Or pwede mo man ma-date si mama mo. Correct. Diba? Kay Jensky Mayag, ginatamayan niya si mama niya Luzminda Dulaca sa San Enrique. Kay si Choy niya Marcelo, kay si Chay niya Irot. Itsak to na. Irot. Tanan mga purok kasunugan. Shout out to Noah. Merlin de la Serna. Good morning, man. Good morning kay Lopez Gianna Lopez. Hindi ko makita ang kinabasa mo. Ari na nakita ko na. Okay. Gingging Arroyo, dira sa USA. Yes. Happy Valentine's Day sa imo, Ging. Happy Valentine's Day. Ilang taon sa subong no? Pila na kabulan si Gingging man? Mga 2 months pa lang ni siguro to sa Kwanay sa US. No? Ray Flores Baryoga, good morning man. Have a happy Valentine's Day. Mama sa Mayo, yes na yes, Action Boy. See you guys soonest. Uy, Sana all. Manog puli na gid si Ma'am Fan. excited much. Excited much. Bongga. Kaya excited na ko na iya nga akon bala nga likod. Mapa-align ko na bala. Guma bala sa salakyan. Pa-align mo Gina-align. na. Sige. Gamay na lang antos, Action Boy Okay lang na. So antoson ko lang anay. Antos sa lang anay. Sa magabot si Dr. Doc Matt Mayo. Mayo. My buddy. Kaya sa bongga mo ka para pagabot yung mo ka na. Basta bila Expand ka na. Nga na kay ti daw ka straight na sang likod mo. Yes. Daw ay nagabatag sang sakit. Sana all. Michael June Season, si Maninoy mo, mga aga. Good morning, Manino Michael. Maninoy, wag kita da. Happy Hearts Day. Kung wag kita da, wag kita da chocolate. Ay, sorry. Nancy Clavel Alvarado Discutido. Ay, kagawad. Belated happy birthday sa imo. Belated happy ni si birthday. kagawad Nancy, no? Belated happy birthday and happy Valentine's Day. Yes. Si naganing si Jundeth Malakaman, no? Happy Valentine's Day. Alex Fuentes kag Michael John Season, Happy Hearts Day sa tanan nga members ng Energy Funds Club. JR Plagchosa Hepana. Happy Valentine's Day sa aton tanan. Yes. Sige. Sige, ikaw naman Kaya MJS Candido Hildore.
Happy Valentine's Day man sa imo. Marilo Camento, good morning. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning. Kay Sir Lester Ray Benitez, good morning sa imo. Thank you so much sa 100 stars and happy Valentine's Day everyone. Ano yung sugpon? Katamyaw sa iya Tamyaw. asawa si Ayesa May Katage Benitez sa Sumag National High School. Kag si anak nga si Aya Fire Benitez. Okay, Happy sige. Valentine's sa inyo from Lester. Happy Valentine's Day. Kay Miss Jinky, thank you so much sa 200 stars, Miss Jink. Yes, Kay thank mag-send. you. And happy Valentine's Day everyone, man. Dara sa sa Phoenix, Arizona. Kay Miss Jean, si Sir. Good morning sa imo, Miss Jean. Happy Hearts Day. Kamusta ka dara do sa Singapore? Ni ba si Jean Miss oy si Jean o si Sir? Sir mo? Okay. Marilo Camento, good morning man. Kag sa tanan ko nga staff sa Aksyon Radio Bacolod, happy Valentine's Day. Kag again, nag-send pa gid 50 stars si Sir Lester Ray Benitez. Kag ginatamyaw niya lang si Stephen Ganza Simbit dra sa La Carlota City. O si Christian James Binares so is watching. Laing gid man si Christian Laing James. giman kon Laing man ko may pang-date si Christian correct. James. May pang-date na Kaya, to siya. ay hala, ano siya? Ay, happy Valentine's Day, Vincent. Boss ang ihada ko si Caitlyn na. Ginana niya lagi Bao, ginatamyaw. Ka mga ka tamyaw sa maninoy mo gino. Naguna-una ka na sa imo nga nobyo. Dapat yang imo na Ang maninoy ang tamyaw. unahon. Yes. Ano man yung ihada ko ni man. Itag, kitin para maklik na mo niyan name. Kaya wala niya na tag. So ginambal yan, Happy Valentine's Day, Vincent. Hindi na karon mabala kung sino man Vincent. Kada bla Vincent. May Vincent Babago. May Vincent Kayakap, ta. Oh. Damo sa nga Vincent, Eh, Vincent kwan- Magkilat. No. Eh? May Vincent Katalugo. Nanta. So amo na Caitlyn, itag mo gid. Kay basi sino ni nga Vincent, may basi may Vincent di karon nga monitor, basi may Vincent Evangelista. Karon nga monitor, di ba? Kasi mangod Blan Rodsel. So itag mo Pero Nathan. kwan ko ya kay nga waya gid yang greet anay si Maninoy una. Oo, wala gid. Amo ka na na, subong, ha? Amo ka na na gali. Sige. Di Ay ka na, ginsunod yan ang tagali niya. Hi manang Aninoy, love you. gani, kaya nakabati na siguro. So gusto siguro hindi na siya mabaklan bugas. Ay. O, standby na sa mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Detalya na sang mga balita national. Ginpanugyan sang isa ka malida sa masobra 300 ka mga Pinoy sa pungsod Ukraine nga maghalin na sa mga pungsod kasunod sang pamahog nga pagsulod sang puwersa sang Russia. Suno kay Agusan del Norte Representative Lawrence Fortun, dapat ipasiguro sa gobyerno nasyonal ang kaluwasan sa mga overseas Filipino workers sa Ukraine kag kaipin nga mapungsod kaangay sang Belarus, Poland kag Moldova. Duha man ni Fortun, kinahanglan man temporaryo i-evacuate sa ibang nga pungsod ang mga OFW paagi sa commercial rail kag airlines.
Ginaparugyan man ni Fortune sa mga OFWs nga mangin alerto sa tensyon sa tungasang Russia kag Ukraine. Ang mga Pinoy ang inahinyo man nga magpahibalo sa embahada sa Pilipinas sa Ukraine sa sitwasyon sa ilatag sa ka mga lugar. Ginpasiguro ni Senator Christopher Bongbong nga hindi mauyang ang nabilin nga panahon sa pwesto ni Presidente Rodrigo Duterte kag padayon sini nga serbisyohan ang publiko. Ginpahayag ninigo matapos ginanunsyo ni Presidente Duterte damlag lang ang ginumpisahan niya ang pag-impake sa iya kagamitan sa Malacañang bisan may masobra pa 4 ka bulan siya nabilin sa pagpangalagad. Dugang panigo luyag sang Chief Executive nga mangin maayo ang pag-turnover niya sang poder sa masunod nga magapamuno sa pungsod. Nagapati man sigo nga ginhimo sang presidente iya trabaho sa tanan niya nga ikasarang. Samtang hindi gid magdeklarar sang martial law si Partido Reforma Chairman kag Presidential Candidate Panfilo Ping Lacson, kagin siguro sini nga magpabilin ang demokrasya sa pungsod sa idalom sang iya administrasyon kung siya ang mangin masunod nga presidente. Suno sa kay Lacson nga sigurado nga ang demokrasya iga preserba, wala sang martial law, wala sang diktadura. Patag ni Lacson ginatag na sa konstitusyon ang kahulugan sang martial law kag ang mga probisyon na diri kung kinahanglan ipatuman sa pungsod para nga mayara sang klaro nga basihan kag restriction nga magasiguro nga hindi ini maabusar. Dugang pa ni Lacson, may limitasyon ang deklarasyon sang martial law kag sa una nga 60 ka adlaw lang gina-question karon kung ano ang i-validate sang Kongreso. Pagkatapos sang Bill of Rights ang yara man sa konstitusyon. Una na nga ginapahayag sang kampo ni Lacson nga hindi masulit ang martial law sa iyang pagpamuno. Ligwat ini sa akusasyon sa iyang mga kritiko nga ginapatalang ang mga Pilipino sa nangin partisipasyon niya diri bilang anay intelligence officer sa gobyerno. Ginpamangkot man kay Lacson ang kaundan sa iyas ning pagpamulong-pulong angot sa paghatag niya sa panundom sa mga Pilipino nga hindi magboto sang mga korap kag mga kawatan. Nagpamalibad nga hingadlan ni Lacson kung sino ang ini nga kandidato apang nagpaandam si Lacson nga tama na ka madata ang mga gihos ang nagahimo sang korupsyon kag pagpangawat sa pungsod kag dapat nga matap na ini. Sa iya nga pagbisita sa Mindanao, ginpahayag ni Lacson ang iyas ni plataporma para mapasanyog pang sektor sa agrikultura kag mahimo nga food basket of the Philippines. Mahimo ini suno sa iya nga madula ang mga korap sa gobyerno, agin pangako niya matuman sa idalon sang iyas ni nga pagpamuno. Nagahingyo naman ang Department of Health kung DOH sa tanang kandidato para sa 2022 national and local elections nga mangin role model sa pagpatigayon sa kampanya pinaagi sa pagsunod sa mga health protocols. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ang mga political events sini nga semana nagaengganyo sa madamo nga persona nga maglantaw ang nagtugas ang kabalaka sa DOH. Dugang pa ni Verriere, dapat ang mga campaign managers kag kandidato ang mismo magpanguna sa pagsunod sa mga health protocols. Ginahingyo man sa DOH ang mga local government units nga magbulig sa gobyerno nasyonal sa pagpatuman sa health standards. Pandam sa DOH sa publiko, yara pa sa gihapon ng COVID-19 kaiban nga variant. Bisan din magpakadto si Vice President Leni Robredo nga nagapapili bilang presidente, mabatsyagan ang kainit sa pagpalangga sa iya mga taga-suporta. Nangin sunod-sunod ang kampanya sa naglainay nga lugar ni Robredo sa Luzon nga nagsugod sa iya kaugalingong rehiyon sa Bicol, pagkatapos sa Batangas, Laguna, Olongapo, Bataan kag Zambales. Sining Domingo lamang, ginapatigaw naman sa Quezon City ang Proclamation Rally. Para kay Robredo, wala siya ginakapoy bango naghatag sa iya sang kabaskog. Ang pagpalangga ginapakita sa iya mga nagasuporta. Sa nakaligad nga anom kadlaw, nangin Duag Rosas ang mga lugar nga iya sini ginakadtuan. Sa Padre Gracia, Balayan, Lipa, kag Tanawan sa Batangas, ginsugata si Robredo sa mga supporters samtang ginawagayway ang pink flaglets kag balloons. Ginatahagan pa sa bulak kag mayara masang poem si Robredo nga halin sa iyang sininga sa taga-suporta sa San Pablo, Santa Cruz, Calauan, Cabuyao, Santa Rosa, Binyan kag San Pedro sa Laguna. Daw wala sa kakapoy man ang mga nakasuporta kag malipayon nga sugata si Robredo sa nagkalaylay nga malugar sa Balanga, Bataan. Mainit man ang panahon, nangin mainit man ang pagsugata sa mga taga-suporta, sanggin bisita ni Robredo ang mga lugar sa Olongapo kag Iba, Zambales. Sa Quezon City, naglambot sa 20,000 ang mga nagtambong sa Proclamation Rally nga ginhiwat sa Quezon Memorial Circle sang Domingo ika-13 sang Pebrero.
Nagsentro ang mensahe ni Robredo sa unemployment insurance sa mga empleyado nga nadulaan sa trabaho kag libre nga serbisyo medikal para sa mga nagakinanglan. Giin pa siguro ni Robredo ang isa ka matinlo kag tadlo nga pang gobyerno kung siya mapili nga presidente sa 2022 elections. Ginpahayag naman sa Department of Information and Communications Technology o DICT nga ang pagdasig sa internet speed sa Pilipinas ang bawod sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga telcos nga paayuhon ang ila serbisyo. Ginaangot man sa National Telecommunications Commission ang record-breaking improvements sa internet speeds humalin 2020 tubtod 2021 labi na ang kinalain sa mga nakaligad nga tuig nga performances sa direktiba ni Presidente Duterte nga padasigon ang pag-issue sang permits kag mga local government unit. Ang madasig nga pagpagwa sa nga LGU permits ang nangin rason agod mapadali ang telecommunication companies sa pagpatukod nila sa cellular towers kag fiber optic networks nga importante para sa madasig nga internet connectivity kay iban pa nga telco services. Sa 2017 ginlansa sang OCLA ang Speed Test Global Index kabaylo sang OCLA Speed Test Survey bilang bago nga designation para sa ila comparative report sa internet speed data sa bug-os nga kalibutan. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special, kag iba't pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. So, di na to naman. So, ito yung last mo yung Tammy Action Boys. Si Caitlyn. Oo. Ah. Okay na, natamyaw na ta. Love Okay you na. kuno ah. Love Sige. you man ihada. Love you to Love you to ihada. Kaya Sala. mo tawagin, atagin ako sino ka Vincent ah. Ay, mayo kay ginatag ya. Vincent, ano ganito na nabutang? Vincent Vincent Palacios o Palacios Ferrer? Ferrer. Tupad balay ni Guru ni Vice Gov ay. Tupad ko na balay or basid na sa star sa balay. Basi. Hinga Ferrer. Ay kala. Rochelle Evangelista, good morning man. Kag happy Valentine's Day sa iya asawa nga si Annalyn Evangelista. Kag happy 12th wedding anniversary. Ay, the wedding anniversary lagli. Nya bisan. Uy, happy anniversary. Happy anniversary nya bisan wala handa. Okay lang. Importante Healthy. healthy. Kag importante Buhi. na. Ay kala. Doon na late ko sa buhi, how? Mga healthy pa dyan. Juby Munares, kag kay Virgil Legaspi Coloso. Good morning. Kay classmate ko man Wilfredo Siapok, kag kay Lucia Dra Siapok. Good morning. Jose Hirson Lapinig Junio.
Alvin Pereras. Ginagreet ko gali si Connie Abendan bala. Dira sa may biak na bato sa La Castellana. Castellana. Kung makakadto ka to Doors, dira ka sa Nonoy Resto ba? Nonoy Resto. Nonoy Resto. Okay. Namin. Kasi order ka binakol. Oo, nga manok. Nga manok. Ginbakol gid siya, ya? Ginbakol gid siya. Ah, Kay wow. birthday ka namin. Sige. Birthday ka namin. Amo na siya ang iya nga sabaw, tubig sang butong. Yes. Birthday ka. Ka-fresh. Fresh kag manami gid. Dra ka Ka-fresh kadto. from the farm. Pakilala ka lang to kay Connie. Ano yung pakilala ko? Pakilala kay nga ako si Aksyon Dorel. Tapos niya, My name is... Natanay kami ni Aksyon Boy Duran. Kaya pamangto niya ka na niya, sino na siya? Kila. Good morning, Dira, Sino na no? si Kay Boy? Chris, Migo Krista, Dira, no? Kag gusto mo bakal sa pinakanamit ka kape, dito ka bakal. Sige. Yes. Ito. Talagang dalaan mo ko. Pwede ba lang? Hindi pwede nga buwas. Buwas malakad ka to. Hindi, dalaan ta ka buwas. Dalaan mo ka may nag-buy buy ako. ka. Oo. Perfect. Sige. Dalaan mo ko Drip. Daman mo lang. Yun ang drip bala. Coffee drip. Coffee drip. Okay. Sige. Himo man sila. Yes, and Sige. very gid, nami gid. no? Hamot. Kaya actually namin ang kape sila Castellana. Yes, Boy. oo. May Hamot, mga kapihan ang na aroma, na sila. puwerte. Hamot pa sakon? Lain man ang habaho mo eh. Alain man yun. Wala, mo kurang balon ta ka nga daw kaping baho mo. Uy, hamot mo lang kape. Tiga ni, pero gusto mo, habot ka nga kape ang baho? Wala nga lang. Charot lang. Pero may mga perfume nga kape ang... Ang aroma, ang scent? Oo. Oh. Ganta ka. Dalaan ta ka. Wala problema na. Pilton Lipura, good morning man. Di na chocolate to Ninoy. Uy, ako yung matagaw si Vincent. Una mo Galing. great. Ay, nano. Nimo yun. Mga... Yada, i-PM lang sa akon ang brand San chocolate sa yung chocolate gusto na mo. gusto mo. I-PM lang ihada. Si gusto mo sa Hermes nga chocolate, wala problema. Wala problema. O Damo gusto to mo si- LV Oo. na chocolate. No. LV nga chocolate. Damo na to sa ila, pero expire na. Ilawig na gali. Ay, kilain. Chocolate Sige, na yada. PM lang. Pili ka lang Cloud9. Ano pagiging Cloud9. Pag chocomocho, ay. O gusto mo chokomani. O basi gusto mo choknat. Chokomani. Chokomani. Namit na bala, no? Oh, Kananam sina. Basi may time ka action baklan mo ko na. O sige, chokomani? Chokomani or choknat or honey. Daw mo na siya brand mo. Okay, sige. Sige. Taiman ko na iya. Ha? Hindi mo ba si may time ka baklan mo ko Taiman ko na iya. Sige. Taiman mo gina. Kalain. Sa kupon lang si Caitlyn. Kaya para hindi maglaan niya buot. Kung mag-order ka pala bugas sa'yo, mag-deliver siya. Sa kupon mo siya. Nag-PM sa doon. Ay, kana. I-greet ko bala na si Miss Homa Lomena. Bala, Happy Valentine's Day man si mo Miss Homa Lomena. Yes. Kag si Ma'am Romela Ilostre Revela. Ti ano man, madayon dito sa Thursday Nagambal ka na. Thursday? Ibutang na sa listahan mo. Si Romela. Kabalo na sa. Ginpabalo ko na sa. So, after ko dire, Lakata yun to. takaw dito lang makitanay. Depende rin na sa aton yung sitwasyon. Sige, Depende sa aton yung sitwasyon. Ate, siguro duwa nga si Romela kung okay siya. Sige. Kay Teresa Linakayaw, good morning man. Kay Kagawad, Noel Libuon. Oy, good morning kay isuon mo, Mike. Oy, yes. On Mike Marshall na chocolate. Ay, chocolate. Sige, So, natunso ay kita na chocolate. Tada. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:51.
Kag sa detalye, Balita International, nagsugtanay na ang Russian government kay ang central bank sang pungsod kung paano batunon ang Bitcoin kay iban pa nga cryptocurrencies bilang isa kasahay isang kwarta sa pungsod. Natabo ini isa ka bulan matapos ang hagna sang Russian Central Bank nga iban ang paggamit kag pagmina sang cryptocurrencies. Patag sini mahimo may magluntad nga pandam sa financial stability, ikaayos ang publiko kag monetary policy sang pungsod. Apang may nagluntad nga 180-degree turn sa desisyon sang Russia angot sa cryptocurrencies. Ginampisahan na sa motoridad sa Russia ang hagna nga ginalauman magagwa sa Pebrero 18. Sa idalom sa nasambit nga hagna pagatawgon nga analog of currencies ang cryptocurrencies kag digital financial assets. Sa karon mahimo lamang gamito ng mga crypto sa legal sector kag ginakinahanglan maglabay sa banking system kag licensed intermediaries sa nga pungsod. Sa ikapito sa sunod-sunod nga semana, may pagsaka naman sa presyo sang langis. Ang gasolina may 1.10 kasaka tubto 1.20, samtang 90 centimos tubto pesos ang igasaka sa diesel, 60 centimos naman tubto 70 centimos sa kerosene. May natala na nga invasion sang Russia sa Ukraine nga mong rason sang pagsaka sang presyo. Katapusan nga nag-rollback pa sa Disyembre 28. Butsilingon, wala pa nakatilaw sang rollback sa presyo sang petrolyo ang mga motorista karon nga 2022. Halos na puno na kapesos ang ginsaka sa presyo sa diesel, bagay nga ginareklamo karon ni Piston National President Modi Floranda. Sunod sa iya, jutay na lang ilakita sa karon kag mas malala pa ini sa tiyon nga pasakaan ng presyo sa petrolyo buwas nga adlaw Martes. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 23 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 4 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 56 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, gin-release na ni Ed Sheeran kag Taylor Swift ang ila bag-o nga kanta. Madam mga fans nila ang nalipay sa collaboration sa duha sa kanta nga The Joker and the Queen. Una na gin-release ni Ed Sheeran ang kanta sa Oktubre 2021 sa iya nga solo version. Ang nasambit nga kanta ang kabahin sa iya kalimang studio album nga Equals. Una na nga nag-upod ang duha sa kanta nga Everything Has Changed sa 2012. Sa sports, pahanugutan na kung pasugtan na sa Philippine Basketball Association ang pagtanaw sa mga audience sa maabot nga Pebrero 16. Ginpahag ni PBA Commissioner Willie Marshall. Ngayon ang desisyon nila pagkatapos sang 100% nga mga players ang bakunado na sa COVID-19. Naglambot naman sa 95% sa mga players ang nakabato naman sang booster shots batok sa COVID-19. Isa man dire ang pagnubo man sang kaso sa COVID-19 sa National Capital Region kaya kanamuon sa mga natapikan sang COVID-19. Dapat lang sunod sa iya nga magbakal online ang mga gusto magtanaw sang hampang sang PBA sa Araneta Coliseum. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday! Happy Monday and happy Valentine's Day Everyone! to all yes. and every to one and every all. Wow! To one and every all. To all and everyone. To all and everyone. Perte Happy na. Valentine's Day kag good morning kay Annalyn Torremiliano mula sa Purok Villa Lourdes. Sa tanan nga taga Villa Lourdes, mang sa kuan naman isla mo, sukmat naman isla. Oo. Tanan na lang kamo. Tanan na lang May sila. aga dira sa inyo. Kay kung isa-isahon mo basi mabuwasan ba May ta? malimta. Oh, mabasan. Basi or makalabot pa 48 years until mo matapos ang iyong mga greetings. Sige? Sige. So, good morning lang da sa tanan mo nga Action Boy, sa tanan mo nga kasi purok, amo na. Kasi Yung purok mo. barangay. Kasi Kasi purok. purok. Oh. Oo, sige. Si Taylor Swift si Taylor Swift is one of the best friends ni Dennis Richard Timoroma Sa in the music music industry. Ay, bongga. Bongga din si Kuano ka perti man ka filingiro. Okay lang na siya dance Are you dreaming? Oh. Say yes. And when you dream, you should dream big. Yes, of Oh, course. dream ka man lang mo, so dream big. Importante, wala si Dennis sa may ginatapakan, samtang ga-dream siya. Okay? Correct. Budle lang, ako makaihi siya, samtang ga-dream siya. Asan, oo, basta banig. Basta ang bani. Nung dumaan mo sa una, hambal ni mama mo. Ha? Nung dumaan mo, hambal ni mama mo. Piho, ada kagawad.
Ay, kala. Ginambalan siya ni Caitlin. Piyo ka bala. Good morning man, saka ako nga doktor. Si Makoton tari, si Dennis, kay si Caitlin, kung ano color sa ilabayo subong. Antes na mag-start. Caitlin, ano color sa bayo mo kag Dennis? Maka-action ta comment ka mo sa mga bayo nyo. Kay pabala antang status nyo subong adlaw. Kung ano ang inyong status. Relationship status. Kay Valentine's Day. Good morning, subong mo. sa ako din ang lawyer, /doctor, consultant, Yes, facilitator. yes, and si Bob Francia. yeah. Sukot ko na to siya sang kuan mo, may tubla. Sang box. Tubla? Then ako nga number. Number 19 ka kuno nga box. Number 19 kadugay. Iba nga, pila pala balik bayan nabuksan. box, Ano ha? palang nabuksan? Ara pa lang sa number 4 gyapon. Way pa mo ubos ang Number 4 4 pala. Way Ati pa tsakto maubos. ginadason guro na lang. Tsakto Mag-Christmas ginaguro guro, basta tigkalalag. Tigkalalag. Morning, Costume. Migo Bob Francia. Migo ta Felix, nadlawan bugtaw. Sige So si Upda Caitlin. na kami ni gabi. Danay ka mo. Very good. Kigop danay ka mo ya. Yes. So, ang una action boy, a dress code subong adlaw ha. Ilang taon to rin mga dress code na si Sir Oliver naka-blue, si JM naka-uniform sa'yo. Naka-uniform sa'yo. Ka white, kay white siguro white. White sa'yo. May white na diyan. Dula white, black na lang. May white na. White ka da white? Wala di siya white. Ang white kuno Ang daw. gini mo, tani. White ka da. Ang white, guro pure. Ang white kuno daw Purity. kwansa ng why saya relation not in a relationship. Ay, ala, gindinay. Gindinay mo na ha. So, Sige. kita ka kay Zaira. Dress code, color. Sige. So, ang red action boy Red. is... In love, of course. In love, in a relationship. Why na So, ang question? status mo na sang relationship subong. Kung ano ang lakat sa imong love life. Love life. So, ang sa tanan nga naka-red subong adlaw, so in a relationship sila. So, si Correct. Caitlyn naka-red siya kuno. Naka-red siya? Laingit man si Caitlyn So, ilang taon mo Pero ang karon? kwan, ang sungad, ang bibig. Ang sungad niya violet, kinasumbagan. Naghubag gali. Kinasumbagan ang sungad. Ay kalain. So, ilang taon mo karon ko mag-deliver siya sang bugas sa imo kon. Why pa order kay why pa maubos? Away pa mo. Hindi lang taon ko rin mag-deliver ko siya sa chocolate nga request niya. Sige. Ilang taon mo? Sa akin PM ako dayon. Ang PM Kung anong ka. yung request nga chocolate. Pili ilang taon pinaka ang pili mo chocolate to siya, di ba? Nag-request siya sa specific brand. So ilang taon mo to karon sa inyo nga balay, ang pinaka ang pinakauna nga nag-expire ang yata mo siya. Okay, so next action boy, orange. So sa tanan yung mga naka-orange subong, ayara pa lang sila kuno sa talking stage pa lang. Talking stage. So kung talking stage pa lang kamo mag-wear kamo orange today para at least mabala lang yung status. At least mabalan sang iban nga pwede ko pa sige matok. Pwede mo siya talking stage. Hindi, wala kung upod ka mo, kung upod ka mo sang imo nga pangaliwag sa imo, basi mas lang iban lang nga, hindi na, kay taken na siya. Pero kung naka-usok sa orange, hindi niya, pwede pa ko na kayo talking stage. Talking. Ako pwede mo ko katok na siya. Basta mabawi mo pa basta ikaw pa makakuha sang iyang basta magaw mo pa. Okay. So next action boy, yellow. So sa tanan man naka-yellow today, ano ni sila, mga single and ready to mingle. Ay, bongga. Single and ready to mingle. Tikong Naka-yellow ka. Tikong ikaw mismo. Dahil mingle. Tikong ikaw mismo gayilo-yilo, ginahepak. Ate type. John Dis na. Gina-John Dis ka na. So, bayo lang dapat. Dahil hindi ka mingle ka. Ay, kalain. Total do single ka man, guro. Total do single ka man. Sige Hindi mo ka na. mingle. Kalain. Yan ang lahat, hindi tayo ka mingle. Mingle mo, pinakdil ka. Kalain. So, next section boy, mga naka-green. Green. So, mga naka-green ko no, wala lang, halaman ka mo. Mga halaman. Na ano ni man? Environment conscious ka ba? Environment conscious. Hindi ko, halaman ka, guro kay green yung mga green yung mga subong. Pero yung mo naka-green, do ka, do ka blue, hindi siya blue-green. Do ka, Moss labot green sa na siya, Valentine's Day na isang halaman? Ay, ang bot, sinisiya din. go. So, next section boy, ang naka-blue. Blue? Hala, it's Ako? complicated. Ako? OMG. Oo, kono. Naka-blue, kono complicated. Hindi pwede nga amulan niyang mala sa balay. Amo na lang, guro, kayo dumalate. Hindi pwede Ginagawa mo na. Kuha na lang eh. Nalipat ka na nga Valentine's Day, subong. Wala actually, kaya Ay, wala gali. Wala ko nalipat Yung- ng Valentine's yung buligan Day. na mga But I tali don't mo. care kung ano ang akon nga color sa bayo as long as I'm in love. Wow! Ay, kalay!
na. Oh, when it doesn't matter to be anong color sa bayo ko. Yes. So, kaya Because I know I need to be in love. Yeah. Super kanta. Kanta. Ang mga nagasunod sa dress code, mga sa, ano lang, nag-edad 30 na lang hasta. So, meron na kami, exempted Why na na kami. kuya? Charot lang. Exempted na kami. Oo. So, next section, boys, sa mga naka-purple, Purple. designated third wheel. Ay, designated. Kasi nga third wheel. Ano ka? Arab lang mo. Pamansang alalay? Do ka mo man ay nga, do upo nga. Nga lang kung mag-date sila nga duwara ka man. Ikaw take picture. Ikaw picture. Ay, kalay. Ikaw picture, tapos tumintra ka pa selfie. Na. So, Hindi na third kaya, wheel. Designated third wheel. So Purple, no? Ano? Purple? Purple. Ah. So, sa mga naka-pink naman yung action boy, no to jowa, crush lang muna. Ay, kalain sa mga So, naka-pink. no to jowa, crush lang muna. Crush lang muna. Ay, So, ano na siya? kalain naman na. Sige, sa tarang niya naka-pink, subong ba si ma'am? Basta support lang ko yan sa ano yan, sa kandidato ko yan. Ay, kalain. So, last action boy, naka-black. So, sa mga naka-black today, heartbroken sila. Or sawi or nag-ghost. Oh, may black ang iyo. May black ang kay GM mo, White wala. wala na relationship bang white. Tapos nag-black pag siya. Grabe na ganyan ano ni GM. So, ang ano tawag sinagani. Ang iyang pagluksa. Bitterness. Luksa. Ang kapait sa nga adlaw ni JM. Sige lang, JM. Okay lang na siya. Black. Sila ni Dennis. Ha? Naka-accurate. Oh, kinaka-ano siguro, naka-black siguro today. Okay lang na dance Sige, okay? Ay, kalain ka ba? Ito man ko bula, kalin ka. Si Kwa, atong masitira sa apartment, ipadala ko to si mo, wala problema. Gaan ta ka bula, Caitlin, basta may lubugas. Gani man daw, kung pila ka, mahal lang bulak, subong. Oo, May bulak. pamagataga bulak, hatag mo lang bugas, no? Amo Yung na bulak, mo na hatag suggest 2.5. namin Action Eden. Ngayon, bis na magataga bulak, pasan la bugas yung magadto. Yes, mas ma-appreciate ka subong, Sige. especially subong nga pandemya. So, sa ma-effort, matag bulak, bugas na lang. Okay? Dahil di Soke, good morning dira sa imo ka kay Richard. Okay? Mga ka-action inyong mapatiya raton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-action Boy Duran, mga ka-action sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio. Sa